Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Pebrero 7 tuig 2022. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Isa ka unit sang modernized jeepney nag-umpisa na sa pag-operate sa syudad sang Bacolod. 12 ka mga lugar sa Negros Occidental gindeklarar nga hotspot sa eleksyon. Sa balita nasyonal, gobyerno target nga ibakuna ang 6 million doses ng COVID-19 vaccine sa Pebrero 10 kag 11. COMELEC presidential debate posible ipaisol sa unang semana sa bulan sang Marso. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Wala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sininto. Sa 13, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. 12 ka mga lugar sa Negros Occidental ang gindeklarar bilang hotspots. May kangtaran sa Mayon 9 tuig 2022 nga pinili ay sa datos sa ginpresentar ni Provincial Election Supervisor Attorney Roberto A. Salazar, area of concern ang Don Salvador Benedicto bangod sa intense political rivalry, samtang areas of immediate concern naman ang Banwasang Manapla, Syudad sang Silay, Victorias, Banwasang Tuboso, Banwasang Binilbagan, Syudad sang Himamaylan, Syudad sang Kabangkalan, kag Banwasang Hinubaan. Suno kay Salazar, ini nga mga lugar ang may presensya sang private armed groups kag communist terrorist groups. Kindeklarar naman ang kandidate Moises Padilla kag Escalante bilang areas of grave concern bangon sa intense political rivalry kag presensya sang armado nga grupo. Ginpahayag ni Salazar nga pagkategorya sa sining nga mga lugar ang nabase man sa COMELEC Resolution number 10481 nga nangin epektibo umpisa sang 2019 nga pinili ay. Nagapati si Salazar nga posible pang maliwat ang listahan kung magwa na ang bagong nga resolusyon angot sa 2022 elections. Of course, ang area of concern natin una is Don Salvador. Areas of immediate concern, Manapla, Silay, Victorias, Tuboso, Binalbagan, Himamaylan, Kabangkalan, Hinubaan. So, these areas are mostly affected by the CPG. Pasalig man ang AFP, no, nga contained man niya ang threat. Nabatyan ang tingog ni Provincial Election Officer Attorney Salazar. Pagasapulo ni Provincial Election Supervisor Attorney Roberto A. Salazar ang mga election officers sa mga concerned government agencies sa Negros Occidental, Bosque Del Martes, kadungan man sa pag-umpisa sa kampanya sa mga kandidato sa national nga posisyon. Suno kay Salazar kalakip sa pagdadala kayo ng plano angon sa pagpangkakas sa may illegal campaign posters. Ginpahayag sini nga ilaman padalaan sang sulat ang mga kandidato agud pangabayon nga magbulig kakas sang ila campaign posters nga ginpahamtang sa wala gindesignar nga lugar. Sulatan man sang COMELEC ang tag-iya sa mga pribado nga lugar nga may ginbutang nga oversized campaign posters. Ginkaroon man sini nga Regional COMELEC Campaign Committee kon RCCC amo ang nag-aprobar sa aplikasyon sa mga kandidato para makapatigayon man sang election campaign activities. Pebrero 8 tuig 2022, opisyal lang magasugod ang pagpangampanya sa mga kandidato sa pagka-presidente, vice presidente, party list representative kag senador. Sa iban nga balita lokal, formal na ginlansar ang jeepney modernization program sa may syudad sa Bacolod, Subong nga adlaw Lunes. Ining ginpanguna ni Attorney Maria Josette Abellar, ang LTFRB Legal Officer kag ni LTO Bacolod City District Office Head Ruben Tampos. Suno kay Abellar, ang tanan nga mga tradisyonal nga masalakyan de pasahe magalawig na lamang tuto Abril 1 tuig 2022. Apang wala nagakahulugan nga mauntat na sa pagbiyahe bangod si Kabalaka nga wala na sa mga salakyan nga magabiyahe sa dalanon na. Ginpahayag ni Abellar nga bilang kabahin sa modernization program, ginapangabayang individual ang operator nga magsulod si saka kooperatiba kon korporasyon sa rin ng ilang mga prangkisa ang pag-iisahon base sa napilian nga pangalan agud makalona sa bangko makabakal sang moderno nga jeep.
Subong adlaw Lunes, isa ka unit sang coaster type air condition nga PUJ balor 2.3 milyones pesos sa dalam sang Cora and Armin Transport Corporation na ang ginumpisanan sa pagbiyahe para sa Aeroreco Central Market nga ruta. Hag ini ang may kapasidad nga 30 ka mga pasahero. The first ever modern jeepney diri sa Bacolod City. Actually, ginaga-issue kami no sa subong sa ginatawag nga provisional authority sa tanan naton nga mga jeepney, traditional jeepney. Kaya ang ilang nga provisional authority is good for 1 year, counted from April 1, 2021 or until April 1, 2022 or until a new operator shall have been chosen or selected. Nabatian ang tingog ni LTFRB Legal Officer Attorney Maria Josette Abellara. Sa dugang pang balita lokal, natala na sa Pebrero 9 mag-abot ang Pfizer COVID-19 vaccine sa mga probinsya ng ibakuna sa mga kabataan na edad 5 to 11 anyos. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Bacolod EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon na ang schedule sa delivery naman sa mga local government unit ang gintalana sa Pebrero 10 to 13. Samtang sa Pebrero 14 naman mag-umpisa ang pagbakuna sa mga age group. Ginpahayag ni Sorongon sa karon kapin 5,000 na ka mga kabataan ang nakaparehistro sa online samtang wala palabot diri ang mga nagparehistro sa mga bulothuan na. Target sa Bacolod EOC nga makabakuna sa 200 to 300 ka mga kabataan sa unang adlaw sa ang pediatric vaccination. Sa nabluan nga subong adlaw Lunes, Pebrero 7, nag-umpisa ng pilot rollout sa vaccination sa mga age group sa Metro Manila. Manugabot ang aton nga bulong nga intended sa mga probinsya sa Metro Manila sa February 9. So most likely, after pag-abot sila sa February 9, may schedule of delivery kita between February 10, 11, 12, and 13. Kaya pagka February 14, amo na ang naset natin nga adlaw for the nationwide launching sa pagbakuna sa kabataan edad 5 to 11 years old. Nabatian si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:18, DTX 500 capsule. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may tumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang Radio Philippines Standard Time na size 25 kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Target sang gobyerno nga mabakunahan ng 6 million COVID-19 doses sa ikatatlong national vaccination drive sa mabot nga Pebrero 10 tutubon sa 2022. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, plano sang gobyerno nga magbakuna sang 2 million primary doses kag 4 million booster shots. Ginpahayag ni Anyo nga 1 million nga target ang ibakuna naman para gid lamang sa Metro Manila. Nagpangabayang DILG Secretary sa mga employers nga tugutan ang ilang mga empleyado nga magpabakuna sa mga inadlaw.
Sa pinakaulihing nga datos, 59.8 million ka mga tao sa Pilipinas ang fully vaccinated kontra COVID-19 ag 8 million naman ang nakabaton sa nga booster shots. Samtang ginalantaw naman sing COMELEC nga posible ma-delay ang i-organize nga presidential debate humalin sa katapusan nga semana sang Pebrero baka sa unang nga bulan sang Marso tuig 2022. Una na ang ginpahayag sing COMELEC nga mag-host ini sing anom ka mga debate para sa presidential kag vice presidential contenders para sa may 9 nga pinili ay ginpahayag ni Eliza David, Education and Information Director sing COMELEC, nagapakig-angon sa karon ng COMELEC sa mga media networks sa iban pa nga partners kag nagahulat man sang approval sang NBank para sa guidelines sang debate. Samtang ginpaisal man sa COMELEC ang pag-post sang certified list of voters humalin Pebrero 28 pakato sa Marso 29. Ginpahayag man ni David nga on time naman ang pag-emprenta sang pag-ausaron nga mga balota. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Sa dugang pangabalita nasyonal, pagatutukan ni 3-term Senator kag Deputy Speaker Loren Legarda ang welfare sa mga manunudlo sa tiyon nga mapilian na bilang senadora. Suno kay Legarda, nagakaangay lamang nga ma-upgrade ang sweldo sa mga manunudlo kag non-teaching staff ag matagan man sang safe kag accessible quality education ang mga estudyante. Ginpahayag sang anay senador nga dapat natagan sang prioridad ang edukasyon sa piyak sang ginapangatubang nga pandemya. Suno kay Legarda, tuyo sini nga ma-highlight ang importansya man sa mga manunudlo kag ang ila obligasyon para sa development sa mga kabataan. Para kay Legarda, mahimo lamang ini kung may nagakaigo nga suporta, benepisyo kag incentives nga mabaton para sa ila professional development. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 28 sa katapusan nga balita nasyonal. Ginaduso ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang pagpaayos sang internet connectivity sa Pilipinas sa tiyon nga mapilian bilang masunod nga presidente. Ginpahayag ni Moreno nga importante nga mapaayo ang internet bandwidth sang pungsod nga requirement para mabuligan ang sektor sang edukasyon nga ginapaabot maglawig pang pagpatuman sang distance learning. Ginpahayag ni Moreno nga ini nga inisyatibo ang ginapatuman na sa Manila sa diin ang mga estudyante ang ginatagan sang mobile data allocation sang city government. Plano man ni Moreno nga pasangkaron ang digital infrastructure sang pungsod para suportahan ang mga industriya nga nagasalig sa internet connectivity. Ginpahayag ni Moreno nga mag-partner man ini sa private sector para magtukod sang makumpleto ang national fiber backbone nga mag-connect sa tanan nga bulutuan opisina sang gobyerno, law enforcement, COMELEC kag iban pa. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Pebrero 7 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Baka aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio.